Mupons. Ha? Posible sakto ng tsuri mo nga base naka istorya yang suspect o nag-altercation siya nagpundo sa sukas dalan kag tiniro siya iya sang ay piyak di sing kumpons sirado naman ding budiga mo ning gal Bastille no why na no i-check the DB why man din nga ni security no sa piyak di daw budiga man no dalang gid no matabok ta dira na yo anong sistema sa demi kita tabi sa gal Bastille ili unta di may guard house di on top na security guard ha daw wala sing security guard no di sa piyak no sa piyak sinaton si piyak di cross di commercial kudo sirado na kahit igulo gabi na bumpons mo mga more or less sa mga before 8 no natabo ini shooting di sa piyak may bulubudiga man diyo parkingan man sing cargo nga truck kudo sirado naman no inalili naton di mga poste do o wala gid siyang mga CCTV dini nga area bumpons masako-sako na ding dalan sang Lacson extension bumpons amo ni oras kay damo na diga labay kon magpakadto sila yes gapang laktod no di sila magagi sa Araneta no damo na di ang lapos sa kwan sa piyak naman tong wising kang man no yes bumpons sakto na no in kuan na igo lapad na tong cordon ang area bumupons sa aton sining mga kapulisan sining mga para may nagpalapit no na yes nagpalapit nga babae ito bla kagina no ang bata to sing biktima nga nagkadto di no nagit no atong mga minor ang to nagatag sing identity no pero nagpuli ito sila balay kay balay taga puro halublaks man na lonahan lang gid no sa crime scene kaya mo to ginambar ta si Mark palang bata interview ta nagkadto man diri kina nya ang isa ning tagiya si Mark ang tagiya sa motor bata sing biktima ginulang ko ni tatay motor kay may background lang tido okay man siya sa balo kun ano kagi sa tilang bal ni Mark nga silinga wala man sa kontra sa ila daw sa kontra kay numinom ng abi daw muna tapos udo yung sa mga ng kontra kay ubran ni tatay niya pasaka mo na iya sang motorsiklo bumupons ari ba mati anta portion kina sa makataw sa kay Mark pero kay first time tatay mo kani Adonis ulang mga pila nila siya mga 50 plus 50 plus separate ninyo balay separate kay balay siya ka sa katiner sir drama sa ilay sa pero ano ba ni tatay mo ano kinubra ni tatay parker parker dati nga driver dire sa may singkang dapat siya pasaka pa din why ka dumdum why na inspector siya may na kontra siya wala man to ka pigulaki no sa hindi no daw tamo man sa kilala sila ano kay tatay mo do pala sa kadlaw pala na ya do wala na siya problema ya no ya ano oras na naglito sa balay niya kasi man ako nagulang mga before sa siguro tapong ko mga 10 minutes siguro ako na pagulang yan may background siya pero sa nagambal siya makatuloy siya nagambal na background siyempre ito common sense na nakakita ko mga tika mo sila mo lagi ko mo tiyan mo to na gano'n ako din paula mo malasa kayo ay balay mo tatay nyo medyo na yun bro sa kabalay ang agwat so nagkanto sa balay no bulang motor mo ay may background siya paano ka ba kabalo mo siya na ituruan may nagambal sa balay ko si papa mo to kayo na tiruan to kilala motor niya ang motor kilala kilala kita siyempre kita rin lang mo ano ni motor mo Bombo po 100% ginapag motor ni Mark matulak no ang bata sa biktima amo nagtuturma pag sila upods balay ang si Mark ang balay ni Mark ang balay tatay niya do may isa ka ulot lang may isa lang balay nga ulot presam na sila ka lugar nga mo to nagkantos tatay kuno sila balay ginulang motor sa may baklon no tiwas balo kun din makadto anong baklon sa mga 10 after 10 or 15 minutes after pabalon na lang sila no mas tatay sa tier 1 di sa may area sa Lacson extension bombo Pons no
muna di karon ang senaryo diya sa may subang ari pa din kinakordon pang area sa atong kapulisan police station number 8 no? Kay ari gini sa kung maghaling ka sa north to south ari ni sa right lane no right side sang dalan no payapat di ka lane so ari sa piyak nga side no nga posible singko maliko ini siya no going sa Golden Field no di sa may likod sing sa kain no di sa may area sa tipo non tala na bombo din sa mga interviews mo dugang no kag investigation sa mga kapulisan i-continue mo lang ni ato na Facebook live kada mo nagasunod sini kag lantaw kag pamanti subong no bombo Dennis para kung interview sa karon balik lang ta. Sige mo po no standby lang kada karon patrol sa aton nga mga viewers nila no tutok na gyapon no bombo sining shooting sa taman sa gabi sa may dalan sa Lacson Extension Barangay Singkang Airport bombo sa more update pantayan na sa mga sunod ni aton nga mga makachimpo kita karon no dugangan tana bombo sa sining shooting incident. So direkta dire sa may area sang sa may crime scene Lacson Extension Barangay Singkang Airport. Report gikan sa patrol ni Smumbo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kabombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 49 minutos. Nakaligan sa tagtag alas 8 sa gabi. Tutok lang ka muna palahin ka mo sa Facebook Live. No, sa Bombo Radyo Bacolod, no? I-scroll nyo lang kay may live ginada, no? Nga footage sa shooting incident na lunta sa buong gabi dala sa Lacson Extension, Barangay Singkang, Bacolod City. Initial nga pangalan sa biktima, Adonis Matulak, sa Barangay Singkang Airport. No, dapat ang latest nga medical bulletin niya karon no sa pinakalapit nga ospital ko din siya ang ginala kag perapatan sa nagakaigo nga pagbulong. Pagkatag na ipela ka magapanumdom balik kay kita pagkatapos gidamang sang mga ini. Standby. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Kabaran sa aton nga pagpalagan, oras sa Bomba Radio Bacolod, Philippines sa right time, 3 minutos sa kaligid sa tak ng alas 9. Ano sa aton sa ring nga pagpalagan. Tato kang ma-update karon tutok lang kabuda sa Facebook Live. Sang Bomba Radio Bacolod sa mga impormasyon padugang nga igadulong ni Bombo Dines Rubica sa saring shooting incident. Webes sa buong presentasyon, petsa 16 sa bulan sa Onyo, 2022. Was, alas 9 sa aga, NBA coverage kita. Upod sa Kaytay Kali, Malunes. Lalagyan po na to, no? Standby na kamo Santos Rosario, masunod ako ng Santos nga Rosario. Para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, sa lagad Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa iyo po na pagpamati, Basta Radyo! Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now